Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga frontliners ang Iloilo City Government ang ginbakunahan na kontra COVID-19. Nagsugod sa isa ka misa kag pagbendisyon sa mga vaccine kag vaccinators ang paghatag sang bakuna sa 610 ka mga frontliners sang Iloilo City Government. Sila ang mga medtech, nurse, doktor, medical responders kag personnel sa Public Safety, Transportation and Management Office. Pinakauna nga ginbakunahan ang medtech na si Christine Grace na destino sa Uswag Molecular Laboratory. Para sa iya, importante ang bakuna ilabi pa nga sang nagligad nga tuig, isa siya sa mga nagpositibo sa COVID-19. Tungod nga isa ka medical frontliner para at least malesen man ang risk nga makakuha kita sang ini nga virus nga COVID. Kay pareho sa akon kagi nako positive and then nagka-antibody and then after 3 months nadula hoping nga kung may vaccine makaproduce antibodies for a longer time. Ginbakunahan ng head sang Uswag Molecular Laboratory Chiqui Blancaflor kag COVID-19 focal person Dr. Roland J. Fortuna. Nagpabakuna man ang mga doktor sang Iloilo City Health Office. Mas mayo gid ya nga maka-vaccinate kita kay para nga maproteksyonan kita. Mas kululbaan nga ma-infect kita, kag ma-hospital kita, kag ma-ICU kita, kag later on madagdag sa demise kesa sa magpa-injection ka sa pilalang ka segundo gamay nga sakit. Kag gina-assess man na sang aton nga mga doktor kung pwede ka i-vaccinate, bago ka i-vaccinate. Hindi lang nga siling nga bisan sino injectionan lang. So kung ginalantaw sa mga doktor nga okay kaya i-vaccinate, then tagaan ka para maproteksyonan ka. Sa mga wala pa na injectionan, hindi na kamo magduha-duha, magpabakuna, tungod nga ang atong bakuna yung ginatag are safe and they are effective. So hindi na kamo magduda pa, mas mayo nga na proteksyonan kamo early, maunahan kamo proteksyon kaysa maunahan kamo sa masakit kaysa kagaw. 610 tanan ka mga frontliners ang gimbakunahan gamit ang Sinovac sa sulod sang isa ka adlaw. Nagpasalamat si Mayor Jerry Trenya sa Department of Health para sa mga vaccine nga ginpadala para sa mga frontliners sang Iloilo City Government. Initial nga first dose. Balaan ninyo, importante nga may ara na protection ang aton medical frontliners kay amo ni sila gatubang sa aton sa kabaranggayan. And kung may maabot naman dugang pagid, we will continue. Kaya gusto ko gid pabalo sa tanan nga I was pleasantly surprised nga ang listahan gali naglaba kag nagsubra sa 610, and meaning to say nga mas damo ang gustong mapa-injeksyon na subong sang vaccine. Nagapati ang alkalde wala sang dapat kahangawaan sa bakuna. Bisan sa mga nabakunahan na kahapon, wala sang may nakitaan nga nagbatsyag sang adverse effect gikan sa bakuna. Matapos mabakunahan sang first dose ang mga frontliners, sunod ang mga senior citizen kag immunocompromised. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga Japanese bikes ang gintugyan sang city government sa mga barangay tanod kag frontliner. Kapin 43 ka mga Japanese bikes ang ginhatag sa mga barangay tanod kag frontliner sa mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ini nga mga bisikleta ang gintugyan ni Congresswoman Jamjam Baronda bilang pagkilala sa mga frontliner, ilabi na sa mga kababaihan. As we celebrate Women's Month, we make change work for women. Wana laban sa pandemya kaya. Siling ni Mayor, almost half sang aton nga department heads are women. This simply shows Iloilo City is gender-sensitive city. Subong nga aga, naghatag man kita Japanese bikes para sa aton barangay tanod o frontliners. Kay ginapasungdog ka pa sinunggan naton man sila sa ila pagbulig sa aton nga gintaya man ila kabuhi amidst this pandemic. Padayunon lang naton ang suporta kung ano man ang lihok sa aton mayor. Ginpasalamatan sang alkalde ang bulig kag suporta ni Baronda sa mga programa sang city government. Kapasalamat ako sa
sa serbisyo nga ginhatag sa aton nga mga mapisan nga mga babaye nga upod naton diri. Kag labi na gid sa tanan sa bulig sang aton congresswoman kadamo sang iya na bulig subong may mga bikes man siya kung ano naman mas maayo kin man bataon kay kadamo sang iya ginapensar. Nahibaluan sa palaabuton nga Abril magapatigayon sang Iloilo Bike Festival ang lokal nga panguluhan. Madamo sang aktibidad ang nakalinya kag ginalauman magatipon diri ang kapin 5,000 ka mga bike enthusiast. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 11 ka mga kababaihan nga department head sang Iloilo City Hall ang ginhatagan pagkilala ni Mayor Jerry Treñas bilang pagsaulog sang National Women's Month. Ginkalipay sang 59 anyos nga si Terry nga nakabaton sang pasidungog bilang isa sa mga outstanding women sang Iloilo City Hall. Kapin 20 katuig na sa serbisyo si Terry bilang City Welfare and Development Officer sang syudad. Certificate kag puti nga rosas ang iya nabaton sa simple nga seremonya kaina sang aga. So nagkapasalamat gid ako sang dako sa aton palangga nga mayor sa paghatag sang dakong importansya sa kababainhan sa syudad sang Iloilo. Kag gina-recognize siya ang role sang babae sa syudad. So thank you kid Mayor sa award kag thank you sa padayon nga pagsuporta sa SWDO sa tanan nga program naton para sa syudad sang Iloilo. Ginapakigbahin man ni Terry ang ini nga dungog sa iya mga kaupdanan sa trabaho, ilabi na nga kadam-an sa nagabugo sa CSWDO mga kababaihan. Ang pagpasidungog sa mga kababaihan ang ginpatigayon sang alkalde bilang pagkilala sa dako nga kontribusyon sa mga kababaihan. Kag ini ang ginpatigayon bilang pagsaulog sang Women's Month subong nga Marso. Sa aton tanan nga department heads nga ginpanghatagan naton sang certificate kag bulak para pakita naton that we show appreciation sa ila pagserbisyo diri sa aton. Plakpakan tagid sila. Bilang pagsaulog sang Women's Month, ginanunsyar man sang alkalde ang Purple Monday, sa diin ginapangabay ang mga nagatrabaho sa City Hall sa pagsuksok sang Purple nga bayo kada Lunes subong nga bulan sang Marso. Divine Singh para sa Level Up Patrol.